Mayong hapon, Negros. Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook kag sa amon nga YouTube channel. Kag karon sa naman kami mabatian sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita subong adlaw. Mga negosyante nga ginigadlan nga smuggler ko po sa utod nga mga tiil nag-alikar nga ginsaskuhan lang. Minor de edad nga damlag pa, nakaluwas sa pagpanilo sa Talisay City, napatay. Governor Lacson, nagpasalamat sa suporta na ni Mayor Aldi Benitez kag Mayor Bading Escalante. Barangay Tanod patay sa pagpaniro sa Moises Padilla, NPA nag-ako sa krimen. Kag sa good vibes, mga anay katapos ang NPA nga magkahagugma, ginpangkasal sa mass wedding. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Konseho sang Siyudad sa Bacolod ginaprobahan ang ginhinyo ni Mayor Albi Benitez nga authority to give conformity sa letter offer sang Development Bank of the Philippines may angot sa 5.5 billion pesos nga loan agreement. Ini matapos madesisyonan ang final nga pagpili sa DBP para sa loan agreement sang syudad. Suno kay Councilor Thady Saison, pamuno sang Committee on Finance ng Konseho, makapilaman ka beses nga nag-counter-offer ang DBP kag ang Land Bank of the Philippines para sa loan agreement. O galing mas napili sang syudad ang DBP, bangod mas manubo ang 3.5% annual interest rate nga gin-offer sini para sa proposed loan agreement. Gindiho ng loan agreement agod nga makabakal sang duta para sa patio kag dugang nga housing project pinaagi sa land banking program. Gamiton man ang pondo para sa pagtukod sang legislative building, computerization projects, waterworks kag port development kag iban pa nga infrastructure projects sang syudad. Sa number 9, hagna nga nagaduso sang menstrual leave ang nagakinahanglan pa sang dugang nga pagtuon. Inisuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga ining mahimo nga ma-discourage sa mga employer sa pag-hire sa mga kababayenan. Dugang pa niya, mayara gani sa mga opinion nga ang kasubo nga tikang ang hindi masarangan sa mga magagmay nga kumpanya. Ginfile ang hagna nga naghihinyo sang 2 ka adlaw nga paid menstrual leave per month para sa mga babae nga empleyado ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Sa idalom sa amo nga bill, ginahatagan sang benepisyo mga female employees nga hindi makareport sa trabaho tub-tub sa 2 ka adlaw bangod sang premenstrual o kon menstrual tension, pero sa gihapon magabaton sang 100% nga sweldo. Samtang pabor naman ang gobernador sa ginaduso ni Senator Win Gatchalian nga mga bulutuan dapat magbalik na sa June to March nga academic calendar. Ining nagatugot sa mga estudyante nga mag-break sa tion sang summer months. Suno kay Lacson ang tuman nga kainit mahimo magaapekto sa kaimtangan kag performance sa mga kabataan. Ang break subong nga nagatupa sa tig-ululan. Suno kay Lacson, importante man nga ang mga estudyante mahatagan sang ligwa nga makapahuway kag maka-enjoy. Sa number 8, ginalauman nga natabo nga pagpatay kay anay Governor Roel Digamo ang mangin pamaagi man agod matutukan ang iban pagid nga mga killings hindi lamang sa Negros Oriental kundi sa iban pagid nga bahin sang pungsod. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, ining natabo sa Negros Oriental kung sa diin iban nga mga pagpamatay nga unsolved o kung nagluntad sa nagliligad pa nga tinuig ang nahatagan sang atensyon kag nag-idog. Nalakip na diri ang 2019 killings kung sa diin napasakaan sang murder complaint si Congressman Arnulfo Teves Jr. Suno kay Lacson, nagalaom siya nga hindi lamang sa Negros Oriental kundi sa iban man nga bahin sang pungsod, lakip ng mga unsolved killings sa Negros Occidental ang matutukan man kag magaangkon sang kalubaran. Any killings before that have had no solutions yet, I think should be given attention and justice should be given or served or at least given to the families that the deceased left behind. If the killing of Governor Digamo will lead to that, then you can say his death was not in vain. Sa number 7,
1,237 na dakpan niya mga tricycle kag e-bike sang katapo sang Task Force kontra Colorum Tricycle. Humalin sing insuguran sang Task Force kontra Colorum Tricycle ang kampanya sang Pebrero 20, naglabot na sa 1,237 ka mga tricycle kag e-trike ang nasikop hasta sang Marso 24 karon nga tuig. Sa record sa Bacolod Traffic Authority Office, may 198 diri ang na-impound. Pero sa nagligad lang nga Martes, isa ka silent protest ang ginhiwat sang katapos ang tricycle operators and drivers of Handumanan nga nanawagan nga mapabaskog pa ang papanakop sang Colorum nga tricycle kag e-bike nga nagalaksam sang ilang nga rota. Suno kay Councilor Alice Pino nga among chairman sang task force, mismo ang mga lideres sang TODA ang kabahinman sa mga gindeputize sang task force agod mabantayan ang ilahanay kag manakop. Natala na siya nga magsapol sa mga lideres sang TODA sa syudad agod mapabaskog pang kampanya, ilabi na nga kung basehan sa ilang record, may masobra lang sa 5,000 ang lehitimo nga nagabiyahe sa malapit 16,000 ka mga tricycle nga nagabiyahe sa Bacolod. Sa number 6, lalaki nga may diferensya sa paminsaron, patay sang malumos. Patay ng isa ka lalaki matapos ini malumos sa suba sa barangay Agpangi sa Banwa sang Calatrava. Suno sa PNP, nagpaligo sa suba ang biktima. Ini may kadalumon nga 7 to 10 feet. Gani sa iya paglumpat, wala na giliw nakabutwa ang biktima. Wala na siya madala pa sa ospital bangod sang pagkalumos. May diferensya sa paminsaron suno sa PNP ang napatay nga biktima. Sa number 5, menor de edad nga una nakasalbar sa nagluntad nga pagpaniro sa Talisay City, nagtaliwa na. Ginbawian man sang kabuhi ang 8 ka tuig nga si John David Española matapos mag-agom sang igo sang bala sa pagpaniro sa Martes ang gabi sa barangay Matabang sa Talisay City. Napatay sa ngamuman nga gabi ang iya iloy kag ang iya sini nga utod. Madamo sa karon nga mga anggulo ang ginatanaw sang PNP sa pagpatay sa mag-iloy. Isa suno sa pulis nga ginalantaw among reklamo batok sa pamilya. Isa man sa mga anggulo nga ila pa ginausisa among away pamilya nga wala pa maareglo. Padayon ng investigasyon sang kapulisan. Sa number 4, barangay Tanod patay sa nagluntad nga pagpaniro sa Moises Padilla. NPA ginako ang krimen. Patay ng isa ka barangay Tanod sa barangay Quintinremo sa Moises Padilla matapos iniginuthang sa ilang barangay Merkoles ang gabi. Ang biktima mo si Marvin Karamihan, 50 anyos. Sa investigasyon sa Moises Padilla PNP, papuli ng biktima sakay sa motorsiklo. Upod ang iya 6 ka tuig nga anak. Sang hinali na lang sila ginpalukpan sa wala makilala niya mga suspect. Dead on the spot si Karamihan, bangod sang igo sang bala sa iya nga agtang. Ginako man sa New People's Army ang pagpatay kay Karamihan. Sunod sa NPA, ilagin patigayon ng silot kamatayon sa mga barangay Tanod nga ilagin na siling. Nagpatay si isa ka persona sa ila barangay, kag siyang nagausarman sang pangalan sang NPA para magpangilkil. Sa number 3, JVA sang duha ka mga contractor nga naging loan bidder na pili nga contractor para sa pagtukod sang main building sang Bacolod City General Hospital. Nagaisahanon nga bidder ang joint venture agreement sang Legacy kag MKU construction firm nga among napili nga contractor sang Bids and Awards Committee sang Bacolod para sa construction sang main building sang ospital sa Barangay Vista Alegre. 250 million pesos ang approved budget for contract kag 250 million pesos man ang bid price sa ginhatag sang contractor para sa proyekto. Suno kay Mary Jean Ramos, pamuno sang BAC, natala na ang post-qualification sa Legacy MKU antes sang issuance sang Notice of Award kag Notice to Proceed para masuguran ang proyekto. May 700 million pesos ang pondo halin sa national government nga gintala na para sa ginatukod nga ospital nga ginapaabot mahuman sa 2025. PP among isubmit naton sa Bureau of Local Government Finance as the lending institution sang City of Bacolod for the 5.5 billion. Both banks were given the chance to give their best offers and among nang nagwa. So everybody were given the chance to present their best offer.
So that will, I think, dira na madulog. Sa number 2, tuman pa katemprano gud istoryahan ang politika. Pero ginapasalamatan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang padayon nga suporta ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante sang Unega. Suno kay Lacson, labing nagkuha siya sang inspirasyon sa pahagi Escalante nga Secretary General sa United Negros Alliance bilang katapo sang Unega nga wala sila na alienate sa bulig gikan sa probinsya nga ginapamunuan ni Lacson nga isa ka non-Unega governor. Ang pahayag ni Escalante nagwa matapos may istorya nga nagwa nga may iga-field nga kandidato bato kay Lacson sa masunod nga eleksyon. Ginhimutig naman ni Mayor Albi ang balita nga may plano ang ianak nga si Victoria City Mayor Javi Benitez nga presidente sang Association of Chief Executives nga magbunggo kay Lacson sa 2025. Suno kay Lacson, nagapabilin ang coalition sang Unega kag Love Negros kag sa paghatag sang suporta sa mga LGU, wala siya sang pinilian. Yara naman sa Unegang desisyon sa pag-field sa mga vice governor sini sa balason nga piniliay suno kay Lacson. Ini kasunod man sa nagwa nga istorya nga si Escalante ang ginaplano nga iga-field para sa pagka-vice gobernador. Yeah, well, especially what Mayor Bading said, no, that Unega does not feel that they have been alienated, no, they're set aside, no, and that speaks well, no. I think that's where I'm taking my inspiration now, no, that especially Unega led LGUs feel that the government. Provincial government is also present in their areas, no? which we did from day one. No? We did not play favorites because we have a coalition, so we try to serve everyone. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nagtuhaw na ang ngalan sang 3 ka mga negosyante nga yara sa note upod sa ginpilak nga utod nga mga tiil sang nga tawo sa isa ka gas station. Sa pagsugilanon sang kapulisan sa ila, ginaligar sini mga negosyante nga ginasaskuhan lamang sila sang kilalaman nila nga mga grupo Manila Sadto. May report si Romeo Subaldo. Kaupod sa plastic nga may unod nga tiil sang tao nga ginpilak sa isa ka gas station sa CL Montelibano Drive ang isa ka note nga may nasulat nga smuggler nga tinaga. Kag may ngalan sang 3 ka mga negosyante. Sunod sa kay Bacolod City Police Director Colonel Thomas Joseph Martir, nasugilano na sang investigador kag hepe sang Police Station 4 ang 3 nga mga lunsay negosyante sang krudo kag gasolina. Kag base sa ila panaysayon sa PNP, Sasko ang ila paglantaw sa ginhimo nga pagpilak sang tiil sa gas station. Suspetsyo nila, ila man lang mga grupo sadto ang may kahimuan sini nga karon naglainay na sila sang buot. Ang ino do mga businessman man na sila, do grupo man na sila. Daw suno sa ila ang naghimo na nga Sasko sa ila daw pan man na daw kilala man nila. Dugang pa ni Martir, kilalahay man lang ang 3 mga yara sa listahan. Ginsunod sa kay Martir, nagaparayon pang ilang investigasyon. Kag ang labing nga ginatutukan, kung kay sino ang tiil ang ginpangutod o kung saan ini naghalin. May mga nagasili nga posible sa punerarya lang inigikan pero ina ang ginuusi sa panila suno sa kay Martir. So mo ba na ganing napatutukan ko? Basi bala mga kundi na matyagan ko daw na ginapahog lang sila. Oo. Daw sunod sa ila daw former grupo hay man na sila daw subong daw naglanainay sila. Bulan sa Enero, may mga utudman nga mga kamot nga ginpilak sa basurahan nga may upudman nga note. Tubtub karon, wala pa makilala kung kay sino ang mga kamot. Para na pagkuha sa mga impormasyon sa PNP kung diin naghalin ang mga tiil. Empleyado sa gas station ang nag-report sa PNP nga may nagamotorsiklo nga persona nga nagabuhi sa plastic nga may unod nga tiil kag note alauna sa kaagahon sa ilang gas station sa CL Montelibano Avenue sa Barangay Villamonte sa Bacolod City. Kag sa good vibes, mga anay katapo sa nga New People's Army nga magkahagugma ang ginkasal sa mass wedding. Pinaagi sa bulig sa 94th Infantry Battalion, 5 ka mga magkahagugma nga mga anay katapo sa New People's Army kag 2 ka mga enlisted personnel
ang ginpangkasal sa Barangay Tambo sa Ayungon, Negros Oriental. Ang 5 ka mga anay katapo sa NPA, ang mga katapo sa Central Negros 2, Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol, Siquijor. Ang ila kasal ang gin-officiate ni Pastor Sario Indico, kaupod si Deputy Brigade Commander Colonel Rofracio Joel Malig Jr. kag Police Major Fortunate S. Villafuerte, Chief of Police sang Ayungon PNP, nga nagserbi man nga principal sponsor sa mga ginpangkasal. Ginsaksiyan ini sang ilaman mga pamilya kag mga abyan. Kagamuyad tong napulo ka mga balita sa isang Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.